Mga kapuso, aton na nahibaloan nga madamo sang pwede gid kadtoan sa Aninii Antique sa subong aton patukibon kung ano pagid ang ginatago nga katahom sa munisipalidad. Mga kapuso, lagaw ta! Halad kay San Juan de Nepomuceno, ining simbahan nag-umpisa bilang bisita sang Antique kag Dao. Nanginsipak ini nga parokya sa tong 1862. Diri ko nakilala ang ila parish priest nga si Father Benny Quinto, kag iya ginsaysay sa aton ang istorya sa likod sining simbahan. Ang simbahan gintukod siya kag natapos siya sa 1845. Madamo na inagyan ining simbahan. Nanginsaksi ini sang gyera dala sang World War II kag ginhalitan man sa mabaskog nga bagyo sang 1973. Ang simbahan made siya sang corals. Masing na po siguro nga 100% corals ang materials na gingamit sa salog. Ng salog ya daw adobe stone. Pinakonsider na sa nga baroque design. Kung interesante ang palibot sining simbahan, mas nagid ang iya sulod. Akon ginlibot ang nagkalain-laing nga parte sang simbahan. Diri ginabunyagan ang mga kabataan. Ginsaka ko ang ila belfry nga may manami-man nga view sang sentro sang banwa. Pagkalabot ko sa pinakataas kundi nahamtang ang mga lingganay, naibaloan ko nga nadagdagali ang ila pinakadako nga lingganay. Ginpangita ko ang nadagdag nga lingganay kag akon inakitaan nga nakatago sa tunga sa mga pulungkuan sang simbahan. Makitaan pa nga nakaukit diri ang pila ka importante nga mga detalye. Suno sa mga istorya sa mga tigulang no nga ginsugiran sa ilang mga tigulangan, ang mga local people ang nag-obra, may bulig lang sa mga siguro mga expert na artisans nga halin sa Iloilo. Ang istorya sang simbahan makabig nga istorya man sa mga tagaan ni. Madamo man nga inagyan nga trahedya kag pagtilaw, pero nagapabilin nga mabaskog ang paglaom sang maayo nga palabuton. Padayon naton nga tukibon ang mga matahom nga istorya sa likod sang aton riyon. Ako si Attorney Cedfrey Cabaluna, kag ini ang akon nga short docu.